kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok.
Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok, ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod at daw sang Martes, Desyembre 14, tuig 2021. Mabagyuhon ang panahon diri sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Kagkaroon sa ito na mga pangulong dinalan sa top story of the day. Bagyo Odette ginapaabot nga magasulod na sa Philippine Area of Responsibility subong nga Desyembre 14. Palasyo sa Malacanang, nagpasalig sa publiko nga nakahanda ang gobyerno sa pagsulod sa Bagyong Odette. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, lights on ceremony sa Bacolod City Public Plaza, ginpangunahan ni Mayor Leonardia, gintambungan man sa linibo ka mga pumuluyo. Governor Bong Lacson, nanguna man sa lights on ceremony sa Capital Laguna o kung Capitol Laguna and Park nga iya gin-announce ang 65,000 pesos ng Christmas bonus sang Capitol employees. Bacolod Police Station 7 padayon pa ang ginaga-imbestigar angot sa
pagpatay sa barangay Kagawad sa barangay Vista Alegre. Lalaki nga naghimo sa bamboo furniture, ginpatay sa sulod sa furniture shop sa Banwa sang Tuboso. Mayor Isko Moreno nagkwestiyon sa pagilis ang litrato sang tatlo kabaganihan sa 1,000 peso bill. Sa mga nagapanguna nga balita national, Presidente Rodrigo Duterte naghinyo sa Comelec nga ipatuman ang social distancing sa mga nagapatigayon sang political rally. Comelec, wala nagapati nga mag-prosper ang mga petisyon nga naghingyo nga i-postpone ng 2022 national and local elections. Malapit 500 ka mga barangay ginakabig sang PNP nga election hotspot areas. Sa mga nagapanguna nga balita international, mga balay nga naguba sa pagwaswas ang buhawi sa Kentucky, USA, naglapaw sa 1,000. Numeros ang patay sa narumpag nga apartment building sa isa ka isla sa Italy, nagsaka na sa 7. Balita sa negosyo, presyo sa produktong petrolyo, may big time price sa hike, subong nga aga. Balita sa inang pang, LeBron James, nagpanguna sa kadalagan sang Los Angeles Lakers batok sa Orlando Magic. Balita sa entertainment, Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez, padayon nga nagabaton sang pagkilala matapos makasulod sa top 5 sa Miss Universe 2021. Sa balita espesyal, nagdaog nga Best National Costume sa Miss Universe 2021, ang ginsuksok sa Miss Nigeria. Himo man sang isa ka Pinoy designer. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na ang nakaligad sa takna ng Saga. Nga mo na nga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag sumungman sa mga nagapamati kag nagatana worldwide paagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa ato na nga top story of the day. Mabatyagan na sa karon ang mamadlos nga hangin sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kadungan sang ginalauman nga pagsulod sang Bagyo Odette sa Philippine Area of Responsibility. Alas 3 kay na sang kaagahon ng active tropical cyclone tropical storm Rai. Ang yara pa sa Philippine Area o kon sagwa sang Philippine Area of Responsibility kon par 1,380 kilometers sa nasidlangan sang Mindanao. Dala sini ang bakabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 85 kilometros kada oras kag pagmadlos nga nagadangat sa 105 km kada oras kay nagahulag north-westward sa kada sigon nga 30 km kada oras. Samtang northeast monsoon ang nagaapekto sa northern kag central Luzon subong nga Martes. Ang eastern Visayas, Caraga, Davao region na makaeksperyensya sa magalumon nga kahawan nga may lapta-lapta nga pagulan nga may pagkilat kag pagpanaguob bangod sa troughs sang tropical storm nga may posibilidad nga magluntad ang pagbaha o kon landslides sa tion nga magdamo lang pagtupa sang ulan. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province kag Aurora ang makaeksperyensya sa magalumon nga kahawaan nga may manipis nga pagulan nga may may dala nga northeast monsoon apang wala man ini sang significant impact. Sa kaangot nga balita, ginpasalig sang palasyo sang Malacañang sa publiko nga nakahanda ang gobyerno antes ang ginalauman nga pagsulod sang Bagyo Odette sa Philippine Area of Responsibility subong adlaw sa Martes. Suno kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, naghimo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council sa preparasyon upod ang regional kag local risk reduction and management councils agud masiguro ang safety sa publiko. Suno kay Nograles, may stockpile man ang Department of Social Welfare and Development sang supply kag may haraman sang bastante nga disaster response. Kadungan siniya, nagpanawaga man ang Malacañang sa tanan ilabi na sa mga nagapuyo sa apektadong mga lugar kag magmonitor sa lakat sang panahon kag maghimo sang precautionary measures agud hindi mabutang sa peligro. Mas maayo man suno sa iya nga makigangot sa LGUs kung kinanglan nga mag-evacuate. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Bantayan ang dugang pang impormasyon. Update na gigin sa pag-asa tuhoy sa paghulag sang bagyo na magasulod diri sa Philippine Area of Responsibility. Ilabi na diri sa bahin sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpangunahan ni Mayor Evilio Bing Yonardia ang lights on ceremony sa Bacolod Public Plaza pasado alas 7
Leyte kagabi sa pagpadulong sa Bombo News Team sa lugar. Kapin sa 95,000 Christmas lights ang gininstall sa public plaza. Kagabi ginabantay di magdubo sa 1,000 ka mga pumuloy ang nagtambong sa lights on ceremony. Apang antes magsugod ang event, nagpahanom do mga alkalde nga magsuksok gid sang face mask. Sa speech ni Leonardia, ginpabugal sini ang pagkilala sa Bacolod bilang most business-friendly city sa bilog nga Pilipinas. Suno sa iya, kung matapos na ang pandemic, magabalik naman ang negosyo sa syudad. Nagapanugyan ini sa mga Bacolodon nga magbinurigay para sa ikaayo sang tanan. Kadungan sang ika-62 nga kadlaw ni Governor Eugenio Sibong Lacson, gipatigayon man ang lights on ceremony sa mga lanterns kag Christmas decoration sa provincial capital kagabi. Ang seremonya ang may tema nga Pasko puno sa paglaom para sa tagsa ka Negrosanon. Sa speech ni Governor Lacson, ginpahig sining nga ang Pasko amo ang paborito nga tion sang tanan. Apang bangod sa pandemic, napunggan ang mahilway nga pagselebrar siniya. Ginangkat sini ang tagsa-tagsa nga magtulok sa sirkumstansya sa lain nga perspektibo kag ini ang pagkabata sa manluluwas. Nagpanumduman ini sang essence sa mga Negrense nga amo ang paghatag kag pagbulig sa iksag o kon sa isig kapareho. Ngindo nga man sini nga dapat dumdumon sini nga tion ang pagpaking-unong, pagigugma kag pag-isaga ni dapat magpadayon sa kabuhi nga may pagtuo. May the light of hope that every Christmas brings remind us of Him who is the source of all light. When it's your birthday, people will ask you, what do you wish for? I said, I don't wish anything for myself alone, but I wish that all of us will remain in the pink of health always. Merry Christmas! Avance, Negrense! Nabatian sa Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Samtang igapasa na subong adlaw sa sangguniang panlalawigan ang hingyo sang gobernadora ng Christmas bonus para sa mga empleyado sang Kapitolyo. Sino kay Lacson, magabaton ang mga regular kag casual employees ng 65,000 pesos nga Christmas bonus. Kaginalawman nga ini ang maaprubahan sang sangguniang panlalawigan subong nga adlaw. After searching for all possible funds that we can give, and this can be attested by our different offices, especially the accounting office, will ask the Sangguniang Panlalawigan that all government employees, regular and casual, will be receiving 65,000 pesos per month. Avance, Negrense! Nabatian sa Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Nagapati ang vice alkalde sang syudad sang Bacolod nga isa sa mga nangin rason kun nga nagnubo ang kaso sang COVID-19 sa syudad among pagbaton sang publiko sang COVID vaccine. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ginpahig sini nga wala na sa may na record nga mga nagkalamatay sa nagdigad nga 3 ka semana kagyara na lang sa single digit ang nagaka-record nga kaso kada adlaw. Madamo naman nga mga quarantine facilities ang ginpang sirado na kagula na sang unod ang mga quarantine hotels sa Sunuzaya. Apisal nga dako ang nangin improvement kag malapit na lamang ang sitwasyon sa new normal, hindi dapat magsalig bangod yara gihapon ang virus sa palibot. Nagpanugyan man ini sa mga pumuluyo nga may patigayonon nga nationwide vaccination sa Disyembre 15 tub Disyembre 17 kag mas manaming akwaon ang ini nga oportunidad agud makapabakuna ang mga hindi pa vaccinated. Nagpanawagan man ini nga hindi na magpili pa sang brand sang vaccine. One contributor sina pumupons ang acceptance ng publiko sa pagpabaksin. For the past 3 weeks, wala na kita death and nag-single digit na tabusan. Aton cases are going down. Hindi man lang gani Bacolod entire nation. Ang kabahin sang mensahe ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpasalig sa Bacolod Schools Division Superintendent nga may nagakaigong ang classrooms kag manunudlo sa DepEd Bacolod bisan pa nga gindugangan ang sangkapin isa kagatos ang mga precinct nga gamiton sa 2022 elections. Naibaluan nga gikan sa anay 361 ka mga precinct center ang sang 2019 elections sa 2022 elections. 450 ka mga presinto naman ang pagabuksan. Sino kay Gladys Amelin Sales, malipain man ang mga manunudlo nga mag-serve sa maabot nga eleksyon. Payag sini nga required ang mga magaserbe nga manunudlo nga sila ang fully vaccinated sa COVID-19 vaccines. Suno kay Sales, yara na sa 73% ang nabakunahan nga mga manunudlo sa syudad sa Bacolod. Sa piyak nga bahin, gamay lang nga porsyento sa mga classrooms ang magamit sa masobra 400 ka mga presento sa buksan. Ang numero sa precinct ang ginpadamuan bangod 100 na lang. Ang panugutan nga magpila sa isa ka presinto pagabot sa butuhan. Makaigo man ang mga manunudlo bangod 3 lang ang ginabutang sa kada presinto. Sunod riya, kung sino ang nag-service ang nakaligad nga eleksyon, amo man gihapon na mag-service sa 2022 elections.
Dugang panisales nga hinali nga kulang ang mga manunudlo bangod may nagretiro. Mahimo naman ini nga buslan sang iban nga manunudlo o kun iban nga profesyon kung panugutan sang komisyon on elections o kun COMELEC. Aminado man si Sales nga dako nga kalipay sa mga manunudlo kun matuod ang pagdugang sang honorarium nga mabaton sa magaserbe sa eleksyon. Ilibin ang hindi man malahugan ang kakapoy nga ginahatag sa mga ini sa pagserbisyo. Kinalauman man sang Schools Division Superintendent nga butangan sang standby nga ambulance sa kada polling places awid nga magamit sa tion sang emerhensya. We have enough classrooms man niya kay damo sa classroom. Ang 400 plus na gati sila na kami luwa na ikalabot 50% sa aton nga total classroom. Happy na yung teachers na nag-serve sila. Anytime ready ang teachers mag-serve. Ang ano lang so sa COMELEC dapat fully vaccinated. Tagtaplo man na kada precinct aga-serve mo. Ang iban actually nga profession pwede man na mag-serve basta i-allow lang sila sa COMELEC. Nabatian si Bacolod Schools Division Superintendent Gladys Amelane Sales. Nagpanumdum ang tagpamabas ang Police Regional Office 6 o na PRO 6 sa mga kapulisan na magsunod lang kung ano ang nakasulat sa layi kay hindi na dapat maglapaw pa. Sa karon sa mainit nga ginadiskusyonan amo ang constitutionality sa Republic Act 11479 o ang Anti-Terrorism Law of 2020. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis kung ano ang iyara sa layi amo lang ang ginahimo sa mga kapulisan. Inibangod kung sila ang maglapaw na sa ilang mandato, ang baso na magabalik naman sa imahe isang bilog ng Philippine National Police o PNP. Pasalig ni Solis nga ginasiguro nila nga kung ano ang nakabutang sa layi amo lang sundon sa mga kapulisan sa Western Visayas. Samtang ang gina-implementar sa mga ini nga santo lang sa direktiba sa National Headquarters nga gipapanaog sa PRO 6. Sa patag ni Solis nga may mga programa na nga daan nga nahanungod sa insurhensya gani ginapadayon lang nila ini bangod padayon man ang pagbantay sang PNP National Headquarters kung nagatuman na ang provincial offices sa sang ila mandato. Sunod sa tagpamaba, ang Philippine Army among nagapangunang aktibo pag-abot sa pagpakigbato sa insurhensya kagang PNP ang yara lang sa supporting role. Regular man ang pagpatigay nila sa mga meeting agud nga ma-address ang concern sa palibot. Nagapati si Solis nga nakahibalo na mga kapulisan kung maglapaw na sa layi, bisan ang PNP personnel pa ang sarang gihapon nga makasuhan. Pag-abot sa campaign natin sa insurgency, ang lead ginada is yung aton nga Armed Forces of the Philippines na kita sa Philippine National Police active support role kita dira. Regular ang aton pagkandak sa aton nga mga meeting para ma-address natin ang mga concern na pwede natin mahimo sa aton nga palibot. Kami sa PNP, what will be the directive, stick lang kami dira sa directive. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang tagpamaba sang PRO 6. Nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan tuhoy sa suspitsado kag motibo sa paglutang patay sa isa ka barangay kagawad sa Barangay 14 sa Barangay 14 siyudad sa Bacolod sa Lumina Home Subdivision Barangay Vista Alegre sang tinalikdan nga Sabado. Madumduman nga ang biktima ang kilala kay Rolly J. Martir alias Tikboy, may 3 ka mga kabataan residente sa nasambit nga subdivision kasubong man kagawad sa Barangay 14. May blue nga auto nga nagsulod sa subdivision kag nagdulog ini malapit sa puloy-an sang kagawad. Samtang ang 3 naman sini nga kasakon nga sakay ang nanaog kag nagpalapit sa biktima kun sa ding gilayon ini nga ginbuloligan luthang. Ginabantali makalupok ang nabuhian sa 3 kun sa diin. Nakaangkon sang igo sa ulo ang biktima nga gintunaan sang gilayon nga kamatayon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Wala pa sila sang may matumod nga person sa interest o kag sa corona. Amat-amat pa nga nagatipon sang impormasyon agud masulbar ang kaso. Sunod kay Bonilla, isa sa mga ginanataw nga posible nga motibo sa krimen among personal grudge o kung kang tanan sang kagawad sa iya nga trabaho. Posible man sunod sa iya nga may mas madalong pangarason. Sunod diriya, nagpadayon pa ilang nga investigasyon kag nagakoordinate man ang mga ini sa Bacolod Police Station 1. Kamutin na po, Carla, white pa lang iting at kung nasubong na ako, pati personal, pati may away sa personal, o related siya nga trabaho bilang barangay sinawad, ako nag-service ko ako sa Arab na tao, kasi Arab na madalong mo rason. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod Police Station 7. Sa kangot nga balita, nagalamang punong barangay sa Barangay 14 siyudad sang Bacolod nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon ni Barangay Kagawad Rolly J. Martir alias Tikboy. Sa Division Bombo Radio Bacolod kay punong barangay Carl Joseph Magno, isa ka mga opisyal kang nagaserbisyo sa maayos sa mga pumuli si Martir. Dugang pa ni Magno nga wala man ini sang naibaluan nga may kontra si Martir sa barangay bangod sa mabinuligon man ini. Kag nagabot pa sa tion kung kaysa nga nagabulig na ini sa mga pumuli nga wala na nagapahibalo sa barangay.
Inang una nga termino nga nagdaog si martir sila barangay kag ini ang hipuson lang nga klase sang tawo. Wala sang permi nga ginapanumdum ko ang iya pamilya kung paano makakaon kag mga pumuliyo kung paano ni makabulig. Ginahulat sa karon ni Magno ang investigasyon sa mga kapulisan kung ang motibo sa pagtiro patay kay martir. Suno kay Magno, nagsesyon na ang barangay agud nga maghatag sang financial assistance kay naghatag manini sang simpatiya sa pamilya nga nagtaliwan. Nagpasalig manini sa pamilya nga bukas ang iya opisina agud nga magbulig sa pamilya. Para sa katapusan nga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki matapos nga gintiros ng 5 ka mga suspetsado samtang nag-obra sa bamboo furniture sa Banwas ng Tuboso. Sinervis ang Bombo Radyo kay Police Staff Sergeant Eugene Kangke, investigador sa Tuboso Municipal Police Station. Ang biktima gikilala kay Mariel Banson alias Kulapo, 30 anyos, single, residente sa sitio Bansolao, Barangay San Isidro, Banwas ng Tuboso, Negros Occidental. Base sa pagpangusisa sa mga kapulisan, may nagsulod nga 5 ka mga suspetsado kag ginpahapa kag ginpamangkot kung sino si Kulapo nga ila ginapagita. Gitudlo ini sang iya pakaisa kag nagtuad pa ang mga suspetsado nga ini ang may sala kag gilayon nga gintiro. So kay Kangke, ang biktima ang nakaangkon sang igos sa iya nga ulo kag duwa ka sa likod. Kag amo ang gintunaan sang iya gilayon nga kamatayon. Na-recover sa mga kapulisan ang 2 ka slugs sang kag 1 ka fire cartridge sang kalibre 45. So ato sa panaysayon sa mga kaupod sang biktima, mahimo nga may sala ang biktima sa mga suspetsado apang sa karon amo pa ini ginabestigaran sa mga kapulisan. While ang victim is obra sa bamboo furniture shop, tapos may may ningkalit sulod mga 5 ka unidentified person, tapos ginpahapa sila pagsulod tapos nagsagid na hapa then ginpangita din alias Kulapo. Nabatian si Police Staff Sergeant Eugene Kangke, ang investigador sang Tuboso Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views sa Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal. 24 minutos na nakaligad sa takna nga si Zaga. Parang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Naghinyo si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa mga opisyalis ng Bangko Sentral ng Pilipinas nga ipatag ang rason kung nga nagdesisyon ang mga ini nga islan sang Philippine Eagle ang litrato sang tatlo ka mga baganian sang World War II sa bagong plastic polymer nga 1,000 peso bill. Suno kay Dumagoso, nagalaw mini nga ma-reconsider sang BSP ang ilang nga desisyon. Suno diri, mas maayo man nga sa litrato ang Philippine Eagle, apang mas maayo man kung wala na lang ginakasang litrato sa mga baganihan. Amidado ang alkalde nga mayroon ni sang reservation sa ginimo sang BSP bangod nga ila ginisla ng mga hero martyrs nga nagsakripisyo sa ilang kabuhi para sa pagpalangga sa Pilipinas kaya nagpakatiga nga magatag sang allegiance sa mga dumulong nga nagsakop sa pungsod sa paghimo o kun nga maghimo sa ilang magwa nga traidor sa mata sang mga Pilipino. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa takna nga sa Izaga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Naghinyo sa Presidente Rodrigo Duterte sa Commission on Elections nga siguruhon nga masunod gid ang social distancing sa mga nagtambong sa campaign rallies antes ang 2022 national and local elections. Sa nga talk to the people kagabi, ginpanindugan ni Duterte ang iyang promisa nga dayonon ang peaceful and honest elections sa May 9 at 2022 nga iyaman gin report sa Summit for Democracy nga gin-host ni US President Joe Biden. Nagpaandaman si Duterte batok sa peligro sang recontamination kung hindi masunod ang safety protocols sa tiyon sang campaign season. So kay Duterte, madamo ang nabakunahan gani hindi natuman kadamo ang casualty apang hindi lang magkampante suno sa iya. Bangod diri, ginaptawagan ni Duterte ang atensyon sang Commission on Elections nga i-supervise ang maayo ang eleksyon agud mapatuman sang maayo ang social distancing. I'd like to call the attention of the COMELEC. You are the ones supervising the election. As a matter of fact, you are the one running this show. I-maintain lang yung social distance. Hindi na ba ano karami? Punuin mo yung luneta so long as you maintain the regulations imposed by government. Kasi mahirap po ito kung magbalik. It might come back with vengeance. Babalik itong sakit na ito, baka magrabe pa. We are not out of the woods. The virus still there. Yung status natin na national emergency nandyan pa. Si Presidente Rodrigo Duterte. Ginalantaw sa Commission on Elections nga hindi mag-prosper ang mga petisyon nga nagaduso nga ipaisol na lang ang 2022 national and local elections bangod sa COVID pandemic. Sino kay COMELEC spokesperson James Jimenez, hindi mag-prosper ang petisyon bangod wala ini nagasato sa 1987 Philippine Constitution. Isa sa mga petisyon ang nagahinyo nga patigayunon na lang ang eleksyon sa tuig 2025. Sino kay Jimenez, unconstitutional ang hindi pagpatigayon sa piniliay sa tuig nga ginamando sa konstitusyon. Sino sa COMELEC spokesperson, wala sang provision sa konstitusyon nga magpabilin sa pwesto ang mga elected officials kung postponed ang national elections. Kung dito man ka specific sa konstitusyon kung sa ano dapat patigayunon ng piniliay, kag wala sang holdover provision diriya. Magluwas diriya, ginatagman ni Jimenez nga wala sang otoridad ng COMELEC nga mag-suspend sang eleksyon. Sa malawig nga tinuig bangod mahimo lamang ang postponement kunyara ang Pilipinas sa kondisyon kung saan wala naga-exist ang free kag fair elections. Madumduman nga sa Biyernes, nag-file sa ang Coalition for Life and Democracy sa petisyon nga nagahingyo nga iisol ang tuig 2022 nga eleksyon sa Mayo tuig 2025 bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag sang Philippine National Police nga 488 ka mga banwa kag 58 ka mga syudad ang inisyal ginkonsiderar bilang hotspot areas para sa eleksyon sa Mayo 9,
tuig 2022. Sa press briefing, ginpahayag ni PNP Acting Director for Intelligence Police Brigadier General Michael John Dubria nga nagikan sa nasabit nga numero ang gitutukan lamang sang PNP ang mga lugar nga yara sa red category. Ang yara sa idalom sang red category so kay Dubria ang 3% lamang sang total nga 1,438 nga numero sa mga banwa sang pungsod kag 5% sang 146 ka mga syudad. Ang ginabantayan sa Rusaya ang 39 ka mga banwa kag 7 ka mga syudad. So sa Commission on Elections sa mga lugar nga yara sa category red among nakitaan sa mga ahensya sang gobyerno sa mga kondisyon nga grounds para sa deklarasyon sang comedy control. Ang yara naman sa idalom sang category green among mga lugar nga wala sang security concern kag malinong kag matawhay. Samtang ang category yellow naman ang lugar nga may history sang election-related violence o kung existence sang intense partisan political rivalry apang wala sang domestic terror groups. Para sa katapusan nga balita nasyonal, aprobado na sang Asian Development Bank ang $250 million o kung 12.5 billion pesos nga loan sa Pilipinas nga gamiton sa pagbakal sang dugang nga mga bakuna batok sa COVID-19. Sa statement nga ginpagawa sang Asian Development Bank, ang assistance ang magasakop sang inugbakal sa malapit 40 million nga dugang nga doses ang COVID vaccines nga gamiton sa mga kabataan kag booster shots sa mga adults. Sunod sa lender, suportado sang ADB ang drive sang gobyerno sa Pilipinas nga mag-provide sang bakuna agad nga maproteksyonan ng mga Pilipino ilabi na nga may nagtuhaw naman bago nga variant sang virus. Sunod ka ADB Principal Social Sector Specialist for Southeast Asia sa Kiko Tanaka, mas mangin maayong health system kung nabakunahan ng mga tao kag makabulig man ini sa pagbangon sang ekonomiya. Ang loan sa Pilipinas ang co-finance sang Asian Infrastructure Investment Bank na ibaluan nga target sang gobyerno nga mabakunahan ang 70% sa populasyon sa katapusan sang tuig 2021. 30 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa Kentucky, USA. Ginaragway sa mga opisyalis ang Kentucky kag pinaka-estado sa Amerika nga catastrophic ukon tuwan kadako ang halit sa mga buhawi nga nagwaswas ang Sabado sang hapon. Duwa na kadlaw ang nakaligad umalin sa naglabay ang buhawi nga nagpatay malapit isa ka gatos ka mga tawo kag nagwasag sang madamo nga mga balay sa Kentucky. Suno kay Kentucky Governor Andy Beshear, masobra sa 1,000 nga balay na guba matapos ang paglabay sang tornadoes sa Kentucky lamang. 64 ka mga tao na record nga patay, samtang 105 pa ang missing. Sunod diri, linibo ka mga balay na guba kung hindi man nawasag, madamo gid ang partially damaged. Sunod siya, mahimo nga magdugay sang pila ka mga simana at sila makapagwas ang final count sa mga napatay kag ang level sang destruction. Sunod sa gobernador, hindi mapaangin sa halit sang iban nga buhawi ang halit nga ginbilin sang Mammoth tornado sa bilog nga kasaysayan sang Kentucky. Sunod naman kay Colonel Kevin Kirby, 15 ka mga taong napatay sa Warren County. Ang pinakabata nga napatay among duha ka lapsag nga Sunday sa Mantha kag Alma Besica. Ang 4 ka tuig nga bata nga si Niles Brown ang napatay man samtang ang pinakatigulang ang ginbawian sang kabuhi ang nagedad sang 77 anyos. Sa sulod sang duha ka daw, nakatipo naman ang Team Western Kentucky Tornado Relief Fund sang $4 million ka donasyon para sa mga biktima. Sa pungsod Italia, nagsaka na sa 7 numero sang patay matapos marumpag ang apartment building sa banwas sang Ranavusa sa isla sang Sicily sa Italia. Kasunod sa pagsigabong nga ginapatian tugas sang gas leak. Ini matapos nga nakarecover ang mga otoridad sa 4 ka dugang nga bangkay sa debris sang nag-collapse nga building. Sunod sa Civil Protection Unit, nagapadayon pa ang pagpangita sa 2 ka iban pa nga missing matapos marumpag ang 4 ka residential building sang Domingo. Ang pinakauli sa nga biktima ang nasapuan kahapon sang hapon. Pila namang kalitrato ang ginpost ng firefighting service ng rehiyon kung sa rin makitaan ang mga bumbero nga nagatindog sa rubble nga nagapatimaan sang preskang adlaw sang search operations. 2 ka mga babaeng na recover nga buhi nagikan sa mga debris ng Domingo matapos nga matultulan sa mga sniffer dogs. Apang wala sang nabatian ng mga rescuers nga dugang nga sign of life o signs of life. Naibiluan nga ang pagsigabong ang nagresulta sa pagtapan sang 4 ka structures. Kalakip ng 4 ka panalgan nga apartment building sa Central Residential District sang Banwa nga ginaistaran sang malapit 10,000 ka mga residente. Kag sa katapusan na nga balita international, pagtililipon man kaupo ng pamilya ang pamaagi sa mga South Africa ang sagod di selebrar ang Pasko. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Elizabeth Pawit, isa ka overseas Filipino worker sa Pretoria, South Africa, hindi kaangay
sang ukon Hindi kaangay sa Pilipinas nga Desyembre 24, naghahanda ka ginasugata ang Pasko. Ang mga Africans na nagaselebrar kada si Desyembre 25 sang aga. Nagatililipon man ang mga nikaw pa ng ila pamilya bangod madamo sa mga pumulyo dito ang mga Kristiyano kag Katoliko. Sunod sa iya, 3 lang sila sa karon nga Pinay sa iya ginatrabahuan kag sila naman lang ang lupod sa pagselebrar sang Christmas. Kaangay sa mga black nga nagakaon sang braai ukon pork barbecue kag mga inihaw amo man ang ila ginahimo sa pagselebrar. Specialty sa ila ang biltong ukon ang karne sang mga karnero kag wala sa mga pumuluyo didto maayo nagakaon sang kanon kundi mais nga gingaling. Aminado ini nga sa una nga mga tinuig sa iya pagtinan sa South Africa nakabat sa ginisang kasubo apang sa karon na andad na ini nga ginasolog ang holidays kaupo ang iya mga abyan nga Pinoy. December 25 din yung Christmas nila. At parang din sa Pilipinas, excited ang mga tao rito, lalo yung mga bata sa Christmas. Yung parang special, tulad din sa atin. Sila kasi parang umaga hindi tulad sa atin na 24, di ba, ng gabi. Kaya na tayo, talagang 25, gano'n, yung pinaka parang celebration nila. Tapos family gathering din. Si Bombo correspondent Elizabeth Bawit, isa ka OFW sa South Africa. Para sa ating business news, nagapekto na subong nga aga ang big time price hike sa produktong petrolyo matapos ng 5 kasulod-sunod nga semana sa rollback. Sa separadong advisories, ginpahig sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magasaka ang presyo sa kada litro ng gasolina sang 1 peso and 60 centavos. 1 peso and 35 centavos sa diesel kag 1 peso and 20 centavos sa kerosina. Ika-implementar man sa clean fuel kag Petrogas ang kaangay nga pagbago magluwas lamang sa kerosina. Ining nag-take effect alas 6 kainas ang aga sa tanan nga firms. Magluwas lamang sa Caltex nga ginimplementar ang pagbago alas 12:01 sang kagahon kag clean fuel alas 4:01 sang hapon sa kaangay nga adlaw. Sa latest nga data nagikan sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa net increase nga 15 pesos and 70 centavos sa kada litro ng gasolina, 13 pesos and 5 centavos sa kada litro ng diesel, kag 10 pesos and 49 centavos sa kada litro ng kerosene as of December 7, 2021. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 33 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 45 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 90 centavos. Kag ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 41 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 96 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang alida nagabalor sa 55 pesos and 10 centavos, total 58 pesos and 10 centavos. Ang premium nagabalor sa 56 pesos and 10 centavos, total 59 pesos and 10 centavos. Ang diesel nagabalor sa 43 pesos and 75 centavos, total 49 pesos and 80 centavos. Para sa aton nga sports news, nakapasulod sang 30 points, 11 rebounds kag 10 ka-assist. Si LeBron James kag ginbuligan ang Los Angeles Lakers nga makuha ang kadalagaan sa 106-94 nga score batok sa Orlando Magic. Si James ang mayara sang 101 triple-doubles sa iya NBA career. Nakascore si Talen Horton Tucker kag Russell Westbrook sang tag 19 ka mga puntos. Samtang nakapasulod naman sang 13 points si Carmelo Anthony. Si Cole Anthony ang nakascore sang 21 ka points. Nakapasulod naman si Franz Wagner sang 20 points, 16 points kay Wendell Carter Jr. kag 15 points kay Terrence Ross. Para sa Magic, nga nalutos sang makalima ka beses. Si James ang nakascore sang 30 points sa unang 4 ka minutos ng second half. Nakapasulod din isang 3-pointers sa unang 2 ka possessions. Sa score nga 8-12, ang Magic ang wala ginaka-shot sa malapit 9 ka minutos kag wala man sang field goals. Nakascore ang Lakers sa una nga 7 ka puntos sa game. Apang nagbalik ang Magic sa 13-2 run ang nagpabiling nga nagapanguna sa unang quarter. Nagbawi naman ang Lakers sa isa ka 7-0 run. Ang Lakers ang naghampang sa nga wala si 8-time All-Star center Anthony Davis sa ikaduwa nga straight game bangod sa pagpalanakit sang iya na wala nga tuhod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 saga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Proud ang mga anay Miss Universe Queens sa Pia Awards back ang Catriona Gray kay Philippine Bet Beatriz Luigi Gomez sa isang ini ang nagtapos sa top 5 sa 70th Miss Universe
pageant. Nag-tweet si Pia sang suporta para sa Cebuana Beauty Queen kay gintawag nga makusog ang iya performance sa bilog nga kompetisyon. So sa Miss Universe 2015, super proud ni kay Miss Philippines Bea. Samtang gimpay naman ni Catriona nga dako gid nga bugalang nahatag ni Beatrice sa pungsod. Sa Instagram story gindayaw sini ang Beauty Queen kay ginambalan nga mabuhay ka. Antes natapos ang kompetisyon, ginrampa ni Luigi sa international stage ang isa ka sexy pink swimsuit evening gown nga may duwag pula kang iya bakunawa national costume sa preliminaries. Naghimo man sa maragta si Beatrice sang Setyembre matapos ng inlabing una nga openly out members sang LGBTQIA+ community nga nagdaog sa Miss Universe of Philippines crown. Ang bet sang India nga si Harna Zandu among ginkilala bilang bago nga Miss Universe 2021. Ang ginkoronahan ni Queen ni 2020 Queen Andrea Mesa sa coronation sa Israel sang Lunes ang aga. Antes sa paghalin sa stage, napawaw ni Gomez ang mga audience sa iyang maroon one-piece swimsuit segment kagang intricate gold-studded dress para sa evening gown competition. Kasubong man ang iyang performance sa question and answer portion. Aton nga balikan sa gipamangkot ni Miss Universe 2016 Iris Mittenaire si Gomez sang given the ever-changing COVID situation, what is your opinion of mandating a universal vaccine passport? Yari nang sabat ni Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez. I believe that public health is everyone's responsibility, and to mandate vaccine inoculation is necessary. And if mandating vaccine passport would help us in regulating and the rollouts of vaccine and mitigate the situation of the pandemic today, then I would agree on mandating the necessary passport of vaccination. Thank you. Ang kabahin sang pagsabat ni Miss Universe Philippines Beatriz Luigi Gomez sa question and answer portion sa 70th Miss o Universe. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa Takna Gracis Saga. Para sa aton nga Bombo Health News, makapila ka beses ka kung magpangapi sa isa ka adlaw. Maginahinay lang sa paginom sang kape bangod mayara inisang hindi maayong epekto sa lawas. Apang paano wala mahibaluan kung nasubrahan na kita sa kape. Naibiluan na ang 400 mg ng caffeine o kung nakapin 4 katasa asang brewed coffee sa isa kadlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ining hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sa pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip ng paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpanghi, pagpalangurog sang unod kag pagdasig sang kuba-kubasang dughan. 42 minutos ang nagaligad sa atak ng alas 6 aga kagkaron sa ato naman nga balitang espesyal. 80 ka mga matahom nga mga babae ang nagrampa sa 2021 Miss Universe stage apang si Miss Nigeria Maristela Okpala among nakakuha sang Best National Costume. Ang kandidata nagsuksok sang manwa luka nga ginkuha sa isa ka sikat nga traditional masquerade sa isa ka southeastern tribe sa Nigeria. Ang among nga ensemble ang naga-feature sa isa ka 3-foot tribal mask nga may colorful nga kapa kag colorful nga patterns kabang embellishments nga nagapakita sa African dashiki nga nag-offer sa isa ka visual appeal kag ang forma ang may tinutuyo nga i-invoke ang ancestral spirits. Ang costume ang ginhimo ni Filipino designer Kennedy John Gasper nga mumana naghimo sang lioness ensemble ginsuksok ni Miss Universe Cameroon 2020 Cosinda Angeles sang tinalikdan nga Miss Universe pageant. So kay Kennedy, ang costume ang ginhibo kaupo ng African beads, stones kag crafts sa caption sa Instagram. Ang iniya costume ang naghatag sa atensyon sa kusog sang mga babae sa paglabot sang kun anuman ang ilaluyag maagom maskin bisan anuman ang mga trahedya ang ila pagatubangon bang samtang ginalabot ang ila nga handom. Sa Facebook nagpost si Kennedy sang retrato sang iya creation nga ginsuksok ni Miss Nigeria kag daw idi ni makapati nga ini ang nagdaog. Ginpasalamatan sini ang Ginoo kag naghibi sa kalipay. Ang Miss Universe 2021 crown ang nakuha ni Arnaz Sandu sang India kaupod sa Miss Paraguay kag Miss South Africa bilang first kag second runner-up. Ang Philippine bet nga si Bea Luigi Gomez
o kon Beatriz Luigi Gomez naman ang nakasulod sa Final 5 apang wala nakalusot sa top 3. Oras sa Bombo Radyo Philippine Standard Time, 44 minutos sa nakaligad sa Takdag de 6 Saga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radyo Bacolod sa subukan daw sang Martes, Disyembre 14, tuig 2021. Kagsato naman yung Christmas countdown, 11 days to go before Christmas. At isang tanan, aton ginapanom do mga aton tagdaw kagabi nga ginlawag sa aton nga 1-2 Panalo Promo Part 20. Ginlawag sa Zona Libre Program las 8:30 sang gabi. Ang aton tagdaog from Purok Himaya, Mansilingan, Bacolod City, Mamerta Saldivar. Mamerta Saldivar, magkadto na sa istasyon sa Bombo Radyo antes las 8 subong nga aga. Ang amon nga pagpandomdom sa imo. Dala na sa duha ka mga valid IDs nga napa-photocopy, duha man ka kopya. Agod nga, gilayon mo nga mabaton ang imo 1,150 worth of prizes, 500 pesos cash, kag 650 pesos grocery goods ang nagahulat sa imo. Gani, sa kay Mamerta Saldivar, kadto na diri sa istasyon sang Bombo Radio. Padayon lang sa pagulog sa inyong mga entries para late entries para sa aton nga grand draw sa aton nga 1-2 Panalo Promo nga patigayonon sa Disyembre 25. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagsato na nga Bombo News Analysis sa ipadala sa isa kamaukod nga tagpalamatis ang Bombo Radyo Bacolod. Ini ang ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo epekto. Sa nagailapit nga pagsaulog sang Paskwa, malayo na gid ikumpara sang una. Malaka na ang parol nga nagasiga, kag daw sa wala na ang okasyon para sa mga bata. Malinaw ang palibot, wala na sang may nagapalupok. Tawo malaka nga nagalibot-libot. Tungod ang kanamaan, may kahadlok. Gobyerno sa liwat ang naghatag sang ligwa. Bata kag tigulang, sarang na nga makagwa. Apang madamo sa gyapon ang nagakangawa, kay posible nga sa liwat ang COVID magasaka. Manami man kung tani ang ila tinutuyo para makabawi ang mga naganegosyo. Apang handa bala sila sa mangin epekto kung sa hinali nga liwat kita mangin apektado. Kung kaysa daw akon mahuna-hunaan, politika man sa gyapon ang kabangdanan, kung nga sa liwat ang paghalog gintugutan para ang mga negosyante ila masarang nga mapalapitan. Sa madason nga tuig eleksyon ang patigayunon, kwarta kinanglan nila nga matipon para igasto sa ila nga mga hilikoton kag ang mga bayaran liwat nga baklon. Ang ini nga panguna-una kag pananawan ang ginpadala ni Jeffrey Pilayo sang Libertad Extension, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.